Si Jesus amo ang kapawa sang kalibutan. Kita nga nagasunod sa iya, mangin kapawa man sang kadudulman sa sini nga kalibutan. Ang pagtuon sumong, simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review sa atong leksyon sa eskwela sa Batika. Iniisa kay lunggong version sa atong weekly Sabbath School lesson nga ginatunan sa tanan nga mga tumulo sa bilog nga kalibutan. Ini ang pagtuon sumong ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado kung karon ang akong duwa ka mga resource person, ang aton mga resource persons, mga kauturan, wala sang liwan si Ma'am Sheila Joy Samion Hangit, siya mga kauturan, isa sa mga professors naton sa School of Business and Accountancy. Kagang iya nga departamento nga iya ginahandle mga kauturan, siya ang in charge sa aton mga accounting students. Isa siya kasipi. Originally, halin sa Coronadal South Cotabato. Isa kay Longga mga kauturan. Dili na siya kaga. Si Ma'am Sheila Joy, mga kauturan, aton-aton lang ni bago siya nakapamana. Ma'am Sheila, mga kasasay. Maayong adlaw sa liwat sa aton mga kauturan nga padayon nga nagasubaybay sa aton nga programa, kabay pa ang aton maayong nga Dios, padayon nga nagapanalangin sa kada isa sa aton kag ang aton pagtuo padayon nga nagatubo samtang kita magatuon naman sang aton simanal nga leksyon. Yes, and that's correct, ma'am. God will continue magapadayon sa pagpakamayo sa aton. Nikaduhan ako nga pakilala mga kauturan. Pero may nandun siya nakita diri si Pastor Christopher Luaya. Originally helen sa Biliran, Leyte mga kauturan. Kag siya isa ka Master of Arts in Religion. Ang iyang concentration, major niya is Church History. Isa siya sa aton mga professors diri sa School of Theology diri sa Central Philippine Adventist College. Yes, Pastor, may adlaw sa imo. May adlaw, Pastor, may adlaw, Ma'am Joy, kag sa tanan nga mga sunod subaybay sang aton nga ining pagtuon sang leksyon. Kag kabay pa ang Ginoo padayon nga magpakamayo sa aton. So hindi pa ko malipat, Pastor Tomado, mensyonon ko lang ang isa ka palamati naton dira sa Guimaras, sa Bagakay SDA Church sa Guimaras, Brother Benny Montaño. Maayong pagpamati sa aton pagsunod sa aton nga programa sining pagtuon sa leksyon. Yes, kadamo mga kauturan sa aton mga kaabyanan mga kauturan nga gusto magpatamyaw apang mga kauturan. Hindi ginamon mahimo ang tanan tungod ang aton tion manubo lang. Pero in a special sense, akon magtamyaw si Brother Marvin Santiago dira sa Bulak, Mandalagan SDA Church. Ari na kita mga kauturan sa Leksyon 5. Sa hindi pa si Ma'am Sheila Joy magabasa sa aton sa sarong teksto. Aton na ko aton uno. Sa sining ation ginoyari kami ni kapalapit sa imo. Nagkakilala sa imo pagka-Dios. Ginatugyan namon ini nga pagtuon kabay pa. Nga pinaagi sini nga pagtugyan madamo gid sang mga pakamayo, damo sa mga mangin magpakamayo kag mapanalanginan sini nga pagtuon sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Amen. Ma'am Sheila. Ang aton sadsaran nga teksto sa sini nga semana makita sa Filipos 2:14 kag 15. Naghamba siya diri. Himuan ninyo ang tanan nga butang nga walay pagkumod ukon pagyamo. Agud nga mangin di sa lawayon kamo kag walay daya
ang mga anak sang Dios nga walay kasawayan sa tunga sang kaliwatan nga tiko kag balingag nga sa tunga nila nagasiga kamo subong nga mga sulo sa kalibutan. Oh, wow. Buhaton ta ang tanan nga walay kumod kag walay kasuhayon kag hindi tiko kag balingag. Mga kabadalo mga mailonggo mga tiko kag balingag. But that is what si Paangya ginapangamuyo ni Pablo para sa aton. Ari na kita, Pastor Chris and Ma'am Sheila Joy, shining as lights in the night. Lesson 5 para sa Enero 24, tubtob Enero 31. Yeah, Pastor Chris, Ma'am Sheila, obedience, ang pagkamasnulundon sang mga katawan sang Ginoo, labi na gid sa panahon sang mga Israelinon, isa kadako nga ebidensya nga they are God's children. Oh. Pero sa panahon nga hindi na sila magtuman, hindi na sila magsunod, makamahuyan sila. But every time they will just obey the Lord. Mangin masaka sila, ginadayaw sila, ginatahod, ginarespeto sila sang iban nga kanasyon. Yeah, Pastor Chris, ano mo na tulupangdan? Ako na tulupangdan ni Pastor sa introductory part sa atong leksyon. Na-capture ko sining teksto sa Matthew 5 verse 14. You are the light of the world. Yep. A city that is set on a hill cannot be hidden. Ang akong nga after nga nabasa ko ni siya, nanamian man ko sa question dason, how can we be that light? Yeah. Pero gindugangan ko, how can that light be available? Muna ako nga gusto ko ma-emphasize naton sa atong pagtuon subong paano na mangin available sa aton ina nga light kay atag man ginhambal sang Biblia nga si Kristo mismo nakabal nga you are the light of the world. Okay, so how can that light be available? Muna ako Yeah. question nga Dapat na tulupangdan naton karon. Yes, ma'am. Ano ang imong natulupangdan sa aton nga introduction? Sa introduction, Pastor, ang natalupangdan ko gadya ang key text. Pagbasa ko pa lang daw matras ako ng kabudlay sinyo. Yeah. Daw na bala. Easier said than done. Oo, daw ka, grabe. Tapos, Tapos, ang ambal pag iti Pastor, do all things. Yeah. Meaning, hindi lang isa kadlaw, hindi lang kung Sabado. All hindi things. kagidya magkumod. Baw ka budlay-budlay. Pero mo gayet ang hambal dari nga ang pagsunod sa Ginoo. Pastor, amo ning maghatag sa aton sang siguro strength kag matransform ang aton kabuhi nga hindi gid kita magkumod. So kabay pa nga sa sunod nga mga inadlaw makapangita gid kita sang pamaagi masabat ang pamangkot ni Pastor Luwayo paano ma-available ang kasanan sa Ginoo sa kada isa sa aton. Kaya ina nga pala magkutano naman sila and Pastor Chris. Ari ni sa Sunday. We work out what God works in. Mambalik ko sa imo, ano ni ang imo? Kanami sini, daw hindi lang ni accounting, pero daw madalong-dalong pag-ino. Work in. Sang ako nakita dari kagaina, sang nagabasa ko, no, si Kristo, nagpakatawo siya, Pastor, nagkimo siya nga perfect example. So, ang iya nga example, sa iya kabuhi, aton dapat pagasundon. Muning kalabanan nga, ano gani Pastor, nga we're all justified by faith. Pero, tama lang nga pamangkot ba lang, daw kabudlay ang kaya na-justify na sa faith, wala na wala kita obrahon. Ang example, gisa na sa akon, papang pastor is, daw pariyasan ako, no, napriso ka. Tungod kay nagbagong buhay ka na sa prisuhan, nakagwa ka na. Kung halimbawa, napriso ka tungod sa murder, kay nakagwa ka na, pwede ka na bala liwat mag-murder. Daw mo na bala. So meaning, since we are justified by faith, may ara kita work. Kag ang hambal gani dere, ang aton nga, ang ina nga work, kung ang nakita na luwas na sang Ginoo, hambal niya dere, God recreates us spiritually, enabling us to do good work. Yeah. So meaning, it is Jesus in us
that will produce good work. So meaning, ang nakita ko di pastor, wala gid ko yung may maubra nga maayo kung sa ako ng kaugalingon. That's correct. Kumbaga, what you have inside, that will eventually come out. Yeah. So meaning, if we have Jesus inside us, then He will enable us to do good works. Yeah. Kadamo, ma'am kanami, gid sa mga punto. Kadamo, Pastor Chris Bala, sa mga katawan nga na-misunderstand nila ini. Oo. Kahit ang ginambal ni Pablo sa Pilipos 2:12 kag 3, work out your own salvation. With trembling pa, nga may kahadlok, nga may pagkurog. Ang ilang nga una-una, nga ang kaluwasan, aton, kita ang naga-workout, kita ang naga-paningwa para maluwas kita. Pastor Chris. Diri pastor, ako na sang nabasa ko ang title, We Work Out What God Works In, which daw contradictory diri sa statement nga work out your own salvation. Kay ang mostly misunderstanding sini nga line pastor ni work out your own salvation, it appears to be salvation by works ba? Yeah, oo. Nga di ka maluwas kung hindi mo i-work out. Hindi mo paningwaan. Paningwaan. So meaning, it appears nga ang work is a prerequisite to be saved. Muna ang appearance ni nga kuan. Pero, nabasa ni Ma'am Sheila kagina ang word nga enabling. Ining, we always understand nga salvation is God's work. Ang muna ginhambal sa Bible mo. Ang kaluwasan, ubra na sang Ginoo, ang faith nga ni is a gift. Is a gift. Libre pa. Libre pa. So works cannot save. Ang works ang ginbuhat ta, ginhimo ta is nagpakita lamang nga kita luwas, hindi para kita maluwas. So tungod sang works sang Dios sa salvation kag ang gift sang Ginoo amon ang mag-enable sa aton nga maghimo sang maayo. Not in order to be saved, but it shows nga luwas ta. Ang ginambal ka gina kung makagawa ka sa presuhan, pagwa mo, balik ka hapon sa imong kuan. Amo to ang rason na magbuot ka pagid, kay ginluwas ka. Napasaylo ka na. Napasaylo ka, ginpatawad ka, kinanglan, pagwa mo sa presuhan, hindi ka mag-criminal, balik ka na sa presuhan. Balik ka, dakpon ka man nagyapon. Pasalamat ka ni ka, kay ginpasaylo pa ka. So meaning, we must be more obedient sang naging luwas na ta, di na ta magbalik to sa unang kabuhi ta. Kaya ginaging luwas ta. Ang nagluwas ato ng Ginoo. Yeah. Ma'am, sila, before na ako nibalik sa imo, may-ari man ko, pastor, na take diri. Nga ang punto bala, kundi ang kaluwasan libre. Oo. Ang abisan naton pagtuugan ni, hindi aton. Is a gift of God. Okay. Ang akong nga punto diri, nga ang kaluwasan, nasandi kay Kristo. Oo. Kung wala si Kristo, wala kita. That's why hindi natin siya iniglect. Because dira kita gasandig. So amo nang ginapunto diri nga work out your salvation. In other words, hang on. Padayon ikaw nga magapilit sa kay Kristo. Kaya hindi ka makaluwas mo siya lang. So imo lang siya pirmi kaptan with fear and trembling. O nga kung mabuyan mo siya, makurog ka, mahadlok ka. And that's what I understand about this. Nga, without Him, there is no salvation. Don't neglect Him. And we should fear if we neglect Him. Ma'am Sheila, you have some more. Though, sa akon bala pastor, daw ka palangga kita tanan sa Ginoo. Kag ang aton pagsunod, pag-workout, is out of we feel the love of Jesus. Daw ka mo na hindi tungod pero hindi po sing ganun, kay palangga ka sa Ginoo, gina-take for granted mo siya. Amo na siya. So we have, amo na nga aton nga work diri is to respond to the love of So, Jesus. makuha ko ang punto ni mo, ma'am. Ngayon, we will not take for granted. In other words, our relationship with Christ is serious. There is seriousness to it. Hindi lang kay sira-sira whatever will be. Anyway, naluwas na kung palangga man ko sa Ginoo. No. The same thing sa imo nga pagpalangga sa imo bana. The same thing sa imo pagrespeto sa imo bana, sa imo asawa. Nga without them, thou life is thou nothing. And that's the same thing. Do you have some more, Pastor Chris? Or we will go sa we'll go Monday? forward, Pastor. Yeah, Pastor Chris. Light in the dark. Yes. Okay. Wow. Ang sugo diri is
do all things without okay, there is a do all things without complaining. Gusto i-emphasize there sa atong lesson, pastor, ang unity. Okay, kung wala nga ni complaining and disputing, imubot silingon sina, the church is united. Kaisa. Pero gusto ko emphasize man diri ang Philippians 2:15. Shine as lights in the world. What does this mean? Kung masiling kitang kinahanglan mahimo ka nga suga sa sining kalibutan. Ano kali ang kalibutan now? Dulong. Sanag. So sana kung may kuryente pero spiritually dulong. Okay, because we are still in the midst of the great controversy between Christ and Satan. So dulong ang kalibutan. Ang silingon para sa akon, pastor, ang shine as lights in the world. We do not conform to this world. Yeah. Amo na ang Kahit ang kalimutan niya, dulom gitu. dulom, okay. Buot silingon, be the light. Okay? Buot silingon, be different. Amo na nga kung kuan diri nako nga kinahanglan hindi ka Iba. lain ka sa Lain ka sa iba. Sa iba. Oo. So amo na ang akong understanding be lights, shine as lights in the world. Yes, Ma'am Joy. Ang nakita ko di pastor na Balkan kagay na being kita nga mga Kristohanon mahimo kita kasanag sa madulong nga kalibutan. Kag sa first nga mga paragraph naghambal siya diri nga nag-discuss about the challenges in unity sa aton nga mga churches sa buong. Wala ta kabalo no. I don't know kung na may mga observation bala kita ano ang nagakatabo sa aton mga iglesia, becoming united or divided. So feeling ko yung pastorya kung divided ang aton may kagamo sa iglesia, hina gid ang progress. Yeah. Kaya ang aton nga kasanag nagakadula. May ako advertisement nga nakita sang nagligad nga daong hambal niya to nga it's smarter to travel in group. So may isa ka firefly pastor, siya lang isa. Gamay lang isa, nagkakabunggo siya. Pero sang pagkadugay-dugay, nakita niya itong swarm sang fireflies. Kusog-kusog gid ila sanag. Wala sila nagapunggo kay dako ila coverage ng kasanag. Daw makita ko bala pastor nga although we have light individually, iya man ang kaluwasan. But I think we can achieve harder light sa kalibutan if we are united as a church. Wow. Galing kay gid ni I don't know sa ako ng observation na I've been to many churches damo gid pastor nga like ay si ano na daw nga wala ba lang daw nga kabudlay ikabuhi siguro kung budlay ang aton teksto ikabuhi sa aton personal mas budlay pagid kun in general kag ako nakita diri nga makita ko gid nga unity is not the root, it's the fruit. Yes. So meaning, kung ako lang isa, I don't know, paano ko mahambal nga united ko kung ako lang isa? I think unity, if we talk about groups, kung kita ga-insindihan na ita, then there will be unity. But, if ang aton nga kabuhi, hindi fully surrendered sa Ginoo pastor, siguro lain-lain kita always panglantaw. I think what unites the church is really having the love of Jesus in each of our hearts. And we can do more for sa pag-spread sang mensahe, pastor. I don't know, basta hindi na tamang wali. Basig naguluwa lang tato pastor, nagaka-converter na ang mga tao. Galing ang problema kung kisa, ay na-convert kay pastor Tumado pa pagkita sa ako na sandan. wala. So sa akin dari nga nakita nga light in the world is not an individual light. But God is calling us to be united as one, as a church. And we can bring much bigger light sa kalibutan, mga kauturan. Ang aton gid nga handom no muna lang gid pastor ang last nga sign nga mabalik ng Ginoo kung madala na ang mensahe sa tanan pero base ang aton mga kaingod wala pagyapon kakita mensahe so amo na ako nakita pastor Yes, it is because ang aton kapawa wala nagsigas ng manami. Kuha ko tong imo analogy lang ma'am sang ikay na about sang fireflies. Sang sa ilonggo ipot-ipot ang nga kung isa lang ang kasanag hindi kayo. Pero kung kadamo sa ila, it brightens the dark night. Tiyan mo na, ga-enjoy mga bata, tanaw sa damo, kay putipot. Kag nagkakasanag mo. Ti kung kita mo man sa ipot-ipot,
Nga tanan kita nagakasanay. I tell you, the whole world will enjoy our present. Pastor Chris, wala naging kita. A living sacrifice. Okay. Kanami isini. A living sacrifice. Gin-emphasize na rin ni Paul, ang pag-alaga sa Ginoo, hindi siya hapos, Pastor, enjoy. It involves sacrifice. Serving God involves a sacrifice. Kag ang sacrifice nga gin-emphasize dira, sacrifice pa nga gin-poured out. Inang poured out nga ginhambal na. Grabe na nga sacrifice atong babae ba na Si Maria Magdalena. Maria Magdalena. Amo na nga analogy ang gingamit mo, poured out meaning grabe to nga sacrifice. Pila nga ito ka bulan to, ka tuig. Sa katuig, Sa katuig, sweldo. Siya nga bilis. Sa kay Kaya amo silang ni Judas, what a waste. Pero ginbuyag siya. Yeah. Okay, go ahead, Pastor. So, it really involves a sacrifice. So, Paul was spreading the gospel as a living sacrifice. Ang pagpangwali ni Paul gali, dito siling simple preaching the gospel. Grabe ito nga sacrifice. Damo siya mga experiences, imprisonment, mga shipwreck, bakol pa, batuhon pa siya, mga munabala. So, pero, nakita natin until the end, Paul was serving the Lord. Yes. So, ang ginambal niya diri, hindi lang ni para sa taga Pilipos, hindi nga minsay, para mini sa aton subong nga when we serve the Lord, i-expect nga we have to sacrifice. Ma'am, how much sacrifice? That's the point. In the context of the accountancy. So, sa ako naman diri Pastorya, i-connect ko lang ang aton nga title sa subong week, sa Sunday, sa Monday, kag of course diri na sa living sacrifice. Ang makita ko lang diya, if we work out the love of Jesus in us, then we will become light in the dark world. And when we become light, Pastor, I think it's hindi mo siya mapunggan sa mga ugalingon. Ang diri ganiya nga story is gipang abrihan nila ila balay, gipang hatag nila ila manggad, daw man bala. So, hindi ni siya lain-lain nga konsepto. It's actually, kumbaga, it's a story sa kabuhi ni Paul nga once gani nga gina-work out naton kung ano ang ginhatag sang Ginoo sa aton, then unstoppable ang aton light. And once we have the light, grabe. Siguro like kay Paul, grabe ang pag-poured out sang iyang kabuhi. Ano kabudlay, mabuhi man siya, umapatay, mag-alagad siya sa Ginoo. Sina nga point, Pastorya, nakita niya na gid nga ang kabuhi is halin gid sa Ginoo. Though, kumbaga, this life is not mine. Everything that I have is not mine. Kung is may mga nabatian ko nga storya, Pastora nga, may nag-donate sa simbahan. Donate Pastor Bangko. Sang nasandad, bawion ang bangko. Una na bangko ang simbahan. So, pero ari nga sacrifice, Pastor, hindi siya in a month. Yeah. Pero this is the entire life of Paul, ang galing Pastor Kagina, being poured out. Wala na siya kabilihan ang iban nga butang sa iya. It's all given back to God, and that's the sacrifice. Yeah, salamat Ma'am Sheila. Pastor Chris, ang image bala sa tong poured out. Ang punto dira nga once mo wala ka na labi na ang liquid ng tubig, wala na, hindi mo na makuha liwat nga imo to isaluron. Ang bugas pwede pa ya nga maula ang bugas, may makuha pa ka. May masigpot pa ka. Pero ang tubig ya, once it is poured out, wala ka na sa makuha. So, amo na siya ang kabuhi ni Pablo. Siling niya, amo na, I am living sacrifice. Okay. Sang namunod ko ako bala sang theology. Graduate ko sa high school. Siling sa akon nga magkakaparintiyan, kay sibuy akon, boy, pastor ka gid. Ina lang question nga, no kanugon sa imo. You could be somebody. Okay? If you will not just be a pastor. You could be an engineer, you could be a businessman, so forth and on. Pero, tema pastor ka gid, amo na daw nanugon sila. But to me, it's nothing. Because at that time, I really poured out. I have given. So, wala ka naghandom yan kung ano pa. Basta kaya ang imo yan, ang pag-alagad sa Ginoo. Ang wala nila nakita sa itong time, mga presidente ka sa NOC. And that's correct. Yeah. Wala nagkikita panahon. Proven character.
This is, ma'am, balik ko sa inyo. This is about Timothy. Ano ang description ni Pablo kay Timothy? Actually, kalawig, pastor, ang story ni Paul about kay Timothy. Nga nakita niya, nagid niya nga si Timothy masaligan. Siguro kung tanawon pa, pastor, if si Paul gi-pour out niya kabuhi, I think it's the same proven in the life of Timothy. Nakanami, grabe man ang mga sacrifices na Timothy. Kag namian ko diri nga part, pastor, nga nagkambal siya diri nga it is the difficult experiences of life that tests our mettle and demonstrates who we are on the inside. And I think for Timothy, it was proven and tested. After all he has gone through, sa tanan nga kabudlay, actually may naman na-mention na verses kung kapilagin bakol si Paul, and at some point, Timothy was with him. Yes. And this is the point where, ano gali, pastor, no? Nga kundi sa i-allow gid sang Ginoo yang kabudlay so that what makita gid kung ano ang ara sa sulod naton. Yeah. So, Gahin mo. Go, pastor. Yeah. Nambisino na din mo nga si Timoteo, upod gid si Pablo. Upod niya si Pablo. Ara permi si Timoteo sa mga sacrifices nga naagyan ni Pablo. Pwede tiya, Pastor Chris, nga si Timoteo mo silang Paulin ako. Hindi manggalin grabe mo linagyan mo. Pero si Pablo ang iyang describe kay Timoteo like-minded. Nga pariyo man sa iya pahuna-una. Nga sacrifice padayon sa pag-alagad despite hardship nga atong masapon aton masugata sa unahan. Yes, Pastor. Okay, gusto ko i-highlight, Pastor, ang word nga proven character ni Timothy. Gusto ko practically i-apply man sa aton nga context subong. Ang word nga proven character nag-emphasize na sang person who has been thoroughly tested by trials. Ang naginambal sa itong lesson. And whose character and service has proved to be genuine. Grabe ang karakter ni Timothy. Kaya nga sa kabudayan nga ilang nga wala siya nag-surrender. Amo itong ginambal kagina nga pwede na ikaw na lang dira. Kabuday manggali. Pero it was proven. It was tested by trials and the character, whose character and service has proven to be genuine. Hindi ko ma-imagine ang closeness, friendship ni Paul kag ni Timothy. Sabagay gani agam ko. Sabagay gani sindi nga panahon si Timoteo batanon pa. Damo pa siya mga oportunidad. So ang akong nga question, Pastor, is how can we be like Timothy at present? Yes. Amo na ang challenge sa atong subong. How can we be like Timothy nga ang aton nga character and service has to be proven genuine ba? Ang imo nga pag-alagad sa Ginoo, hindi bala with self-interest ba nga ay mag-alagad lang ko sa Ginoo kung amo ni ang akon nga plastada sa pangabuhi. Wala sing kabudlayan. Pero si Timothy, bisan sa kabudlayan nagian nila, padayon gihapon sila. Proven character ang ginambal ni Paul there. So amo na si Timothy ginakabig shining as lights in the darkness, in the night. Yes, mamula na ta time. Si Epaphroditus. Ano ding imo nga nasapuan sa pag-describe ni Pablo? Ang nakita ko dariya, si kabudlay hambal. Epaphroditus. Ang Bisaya pa ang pangangkotugin na pastor. Sa Bisaya man. So, isa ni siya kapigan. Nga na-converter. Doon ko tanawan mo, grabe, pagid niya guro ang kaagi ni siguro na before siya na-convert, grabe nga persecution ang yan nagyan. Pero kung tanawan nato no, Epaphroditus became also a light. Nahimo man siya gyapon nga kasanag. Nga siya ganini nagdulong sang mga mga gifts sang mga taga Philippians kay kay Pablo. Diba? So kanang may gyapon sa kay ang banyadari, he is the kind of person Christians are to hold in high esteem, not because of his wealth or social status, but because of their sacrificial spirit in following the example of Jesus. Yeah. Sacrifice Kay siya ni ang ginsugo, gininching kwantigaan sang charge sang mga taga Pilipos nga ikaw mo bantay kay Pablo. Na hindi lang niya si Pastor ako na telpang hindi lang galiya ang needs ni Pablo. Kaya ang mga guards may demands man sila. Nga kung hindi mo yatag ilay nga kuno ang priso.
na si Epaphroditus amo ni siya ang gakusyon bala daw shock absorber nga hindi nila mapatamaan si Pablo sa mga Roman guards because may mga giveaway, may mga hamham sa dalom. Ti amo na how si Epaphroditus serious enough sina nga iyang buluhaton. Nga that's why grabe ang pagsalig kag ang pagdayo ni Pablo sa iya. The same question, Pastor, ginambal again refer ko sa kay Timothy. How can we be a present Epaphroditus? Ang description sa kay Epaphroditus diri, fellow worker, Yeah. fellow soldier, Oo. willing even to risk his life. Iya. Grabe. Ang bisan ang iya kagalingon. Iya kagalingon, i-risk tagya. niya. Ang iya nga mga sinsilyo iya tagya. Para lang nga si Pablo may pagkaon, si Pablo may ano ni. Oh, ti silang pagani niya ni Pablo nga amo na tugnaw man diri so ginatagaan niya coat whatever nga needs. Do you have some more, ma'am? So, sa aton nga lesson, no, makita ko lang gidiri nga ang kasanag, Pastor, actually available gid sa aton. Yes. If only we learn to surrender our lives to Jesus. Like what Paul, Timothy, Epaphroditus. Epaphroditus. So, it's still, pwede gyapon ta mahimong kakasanag parehas kay Timothy. Di na ako mag-Epaphroditus. Pwede pagid gyapon mga kauturan ngang aton kabuhi will be proven and we will be highly esteemed. Like this example sa aton nga lesson mga kauturan. Only if we will surrender our lives Amen. fully to Christ. Once we have reservation, nga Ginoo, hindi lang ni danay nga part, God cannot fully work in us. God cannot use us mightily. We cannot really pour out everything ang aton tanan sa aton. Pag hindi nato na mabubo tanan, Pastor, gamay lang gid nga kasanag aton mabaton sa Ginoo and gamay lang man nga kasanag ang aton mahatag sa Kanya. Yes. Oh, wow, kadamo pa mga kauturan. Sorry lang yun. Naglapaw na kita sa panahon. Mga ano lang ko kay Pastor Chris ang yung last take, last word. And then si Ma'am Gusto ko Sheila. sabton ang gin-raise kong question. Yes. How can that light be available? Na-mention na ni Ma'am Joy Kagina. Pero gusto ko emphasize ang ginhambal ni Kristo nga, I am the vine. I am the vine. You are the branches. Apart from me, you can do nothing. Unatog. Kag ang ginhambal mo diri sa John 8:12, I am the light of the world. So, silingon, maangkon ta na nga light, tungod kasi Jesus is also the light. So, by abiding in Jesus, we can have that light. Amen. Ma'am Sheila. Gusto ko lang diri sa aton nga Friday nga thought. Actually, isang gabasa ko, Pastor, I was really moved. Naghambal siya diri nga, the closer you are kuno sa Ginoo, and the more we drank most of His Spirit, the more man ang aton self-sacrificing love. So kung hindi tagali ka sacrifice, Pastor, it's because layo kita sa Ginoo. Kag kanami diri no nga hambal tungod sini nga gugma sang Ginoo nga ara sa aton. Amo lang gid ni Pastor ang makahimo sa aton to give all, to live all, to labor and to sacrifice even unto death. Oh. Amen. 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 Once we are constrained with that love of Jesus, siguro nung sa kabisihon sa aton mga kauturan no, kada adlaw ga dinasigay ta. Pero I think it pays to remember or i-remind natin ang kada isa to have that still time to drink in the fountain of the love of Jesus. Kaya ang saad gid sang Ginoo, if He was in Paul, with Timothy, with sino ng mga biblical characters, He will be also in us. Pero galing mga kauturan, kung ara si Kristo sa aton, si Satanas hindi gid na malipay. Yeah. He will harass us. Pero ang Ginoo gid nagsaad nga mag-sustain sa aton sang strength nga makapadayon kita hasta gid sa katapusan. Amen. Mga kauturan, akon ilunggon nga madalom ang work out your own salvation. Ang akon nga translation, himudosi. Ang imo nga kaluwas. Grabe ka dalom. Na, sa ato pa, maghimudos kita, aton gid idihan nga ara kita sa kay Kristo. Kay pinagi siya, may kaluwasan. Hindi himudosan ta nga luwason ta nga aton kaugalingon, we cannot. But himudosan ta nga magpabilin kita kay Kristo because salvation is there. Sa hindi pa si Pastor Chris, ako na
pasalamatan ni atong mga sponsors. Bago na nga atong mga lightings diri makontra sa studio. This is because sa aton nga mga sponsors. Doktora Erwin Hardinico, Rhoda Hardinico, Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamoni, Ido and Femi Don Vandes, John Luciano Juligi Jr., kag si Ma'am Goldie Juligi, Dr. Norvin and Norma Hibieso, Jet and Susan Caro, Juhan and Myla Susana, Iboy and Jessica Malabanan, Pastor Phil and Marlene Peregrino. Ang mga magulutod, si Sir Alex Pejadero and Ma'am Gina Pejadero Ilumer, Jimmy Trino and Ma'am Anuli Trino Perdido, Antipas Pidad, Marlubel Hiruta Lurin, Ladel Labalan Gaston, Helen Barbasa, and Pastor and Mrs. Dr. Leopold and Ma'am Ivy Hope Balijong. Ang Diyos, magapakamayo sa ila. Pagkapangamuyo kita. Amay nga langit nun, tagiyasamon hulam nga mga kabuhi. Kami nagapasalamat sa siningat iyong nga imong ginhatag sa amon. Kahimo naman kami sang pagtuon sang leksyon sa eskwela sa Batika. Kabay pa o Diyos, pagkamayohon mo kami tanan. Naga-host diri, naga-share diri sa studio, kag subong man mga nagapamati. Kabay pa o Diyos nga kami tanan maandam, aman among tagsama kagalingon sa imo ikaduha nga pagbalik. Salamat sa pagsabat sa among mga pangamuyo. Patawaran kami sa among mga sala sa pangalan ni Kristo Jesus nga among mga maduluwas. Amen.